Sa number 3, ikatatlo nga consultation para sa anti-political dynasty bill ginpatigayon sa Bacolod kaina sang aga. Napuno sa mga pamatanon kag tiglawas sa nagkadinain nga mga sektor ang covered court sa Carlos Hilado Memorial State University Alihis Campus sang mga nagtambong sa consultation nga gipamunuan ni Senator Risa Hontiveros. Natapos na ang hearing suno sa iya kag may duha pa ka nabilin nga consultation, isa sa Central Luzon kag isa sa Mindanao. Luyag nila nga mas mapalapit sa nagkalain nga sektor ang ginaduso nga hagna para makakuha man sila sang nagkalain nga mga perspective. Target nila nga matapos inisining nga session nga nagakasayuran nga mayara sila sang tubtub sa katapusan sang Marso para diri. Isa sa mga ginahaboy nga pamangkot sa among nga consultation nga kun bala matigayon gid man ayhan pasar ang hagna, labi na nga sa Senado pa lang may pila na ka mag-ulutod nga parehas nagapungko bilang mga senador. Pero suno sa senadora, puno siya sang paglaom. Nasanday Senators J.V. Ejercito kag Erwin Tulfo, mga authors sang anti-political dynasty bill. Nalakip sa mga priority legislation bisan sa Office of the President ang mga hagna suno sa kay Hontiveros. Nagapanawagan siya sang suporta sang publiko para sa among hagna. Nakaupod man si Bacolod Mayor Greg Sataya kag mga tiglawa sa nagkaninain nga mga sektor sa among consultation. It's authored already by 1/4 of the Senate, 22 bills in the House, priority ng LEDAC, and listed as a priority legislation even by the Office of the President. So you're optimistic? I am not yet optimistic, I am hopeful. And That's even stronger. And you're saying you're calling for public support? Yes, and narinig namin yun from Pasig, from Calamba, diri sa Negros, Bacolod, Negros na if people participate, pass local ordinances, pass mga ordinance sa mga student organizations sila, padala sa amin sa Senate at sa House, can really make a difference.